Si Jesus na naog diri sa duta, na tawo nagpakamatay sa cross sa Kalbaryo, nabanhaw kag nagsaka sa langit. Kag nagsulod sa pinaagi sa kumbong o kon sa kortina sa sanktuaryo sa langit. Para lang ang aton kaluwasan may ara kasiguraduhan. Ang pagtuon subong simanal nga pag-usisa pagtalakay o kon pagtungkad sa aton nga leksyon sa eskwela sa Batika kagini ginadala sa inyo sa simanal nga pamagi sa aton Media Ministry Department diri sa aton iglesia sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong masunsun nga host. Kag sa siningat yun, may duwa ko ka mga bisita. Ang isa nga ako ni pakilala sa inyo. Pero may naman na natin siya na imbitar diri for several times. Subong sa kalit lang akong siya kinimbitar. Wala gid siya nagbalibad even though nga nag-substitute lang siya. But yet mga kautranan, happy of her attitude nga iya gid ginbaton ini nga klase sang panawagan. Wala sang iba na si Ma'am Yvonne Soto Vizca. Originally halin sa Kawayan Negros Occidental. Ari na siya diri subong sa CPAC. Kay siya isa sa aton mga science teachers diri sa may CPAC Academy, both junior and senior department. Man, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw pastor kag mayong adlaw sa aton mga viewers no. Ako gid dako ang pasalamat sa sini nga another opportunity. So ginatamyaw ko ang kada isa sang mayong adlaw kagabay pa nga sa aton nga pagtuon madamong aton nga matun-an kag akon ginagreet ang Tuyom Seventh-day Adventist Church nga sila gapamatigid sa aton. Yes. Regards dira sa mga taga-tuyom, kabay pa ang Diyos magapakamayo sa inyo. Ang ikaduha na kon nga pakilala sa inyo, masunso na kanya, pero may gini sa diya. It is because nanamian gid ako, kagka ako nagapati nga kamuman, nanabian sa iyang mga insights. Siya subong ang nagbalik nga aton nga din sa School of Theology. Kag siya mga kauturan, professor para sa mga Old Testament studies. Of course, dalaman niya ang New Testament, labi na gid ang mga biblical languages. Wala sang iban si Dr. Pastor Victor C. Montaño. Pastor Doc, mayang adlaw sa imo. Mayong adlaw pastor, kag madamo nga salamat liwat sa paghatag mo sa akon sang higayon nga makaupod nimo sa aton nga eskwela sa Batika, kaupod ni Mama Yvonne. Akon ginatamyaw man ang aton nga mga viewers, madamo nga salamat sa padayon niyo nga pagsuporta sini nga programa kag sa inyong man mapidayunon nga pagpangamuyo. May the Lord will bless you. Yes, thank you Ma'am Yvonne, Doc Vic sa inyong pagbaton sining invitation despite nga short notice lang 11th hour mga kauturan. Ari na kita sa lesson 10. Si Jesus nagsulod pinaagi sa kumbong sa sanktuaryo sa langit. Apang sa hindi pa ako nanay tamya mo na ato mga kauturan dira sa Antiki, dira sa Kapi, sa Aklan, sa Iloilo, sa Guimaras, mga utod kabay pang Diyos magapakamayo sa inyo. Hindi ginamon matag-isa-isa ang inyong mga ngalan because we don't have much time. But nevertheless, kami nalipay gid sa inyo nga pamati kag sa inyo nga pagsunod sining aton leksyon. Aton man ginatamyaw ang aton mga kauturan dira sa Southern Negros, at Chicks area, sa Kawayan, sa may Hinubaan, sa Ilog,
Saka kando ni kabangkalan kag Sipalay areas, kabay pang ang Diyos, magapakamayo sa inyo. Aton mga kauturan diri sa Northern Negros, kag sa mga kauturan naton dira sa Southern Mindanao. Ganun tanan naton nga mga kauturan nga mga Hiligaynon speaking sa bilog nga kalibutan dira sa Malaysia, sa may Brunei, sa Thailand, sa Indonesia, sa Hong Kong, sa Singapore, sa Taiwan, kag sa iban pa nga mga dog diri sa kalibutan. Salamat gid sa inyo nga pagsubaybay sini nga atong leksyon. Akon pangabayon kamo sa pagduko sa aton mga ulo. Maluluyon kag langit no namon nga may sa liwat. Kami nagapasalamat sa imo. Ngay mo naman kami gintagaan sini nga higayon kabay pa nga ang balaan nga espiritu magabulig sa amon nga paghangop sini nga amon leksyon sa sini nga simana sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Amen. Yes. Sige, Ma'am Bon, aton basahon na yung aton nga teksto sa in English kay nalipatan naton ang aton Biblia nga Ilonggo. Yes, go ahead, ma'am. So ang aton nga memory text sa sining lesson 10 makita sa Hebrews 9:24 nagasiling, "For Christ has not entered the holy places made with hands, which are copies of the true, but into heaven itself, now to appear in the presence of God for us." Yes, that's Hebrews 9 verse 24. Pastor Vic and Ma'am Bon, ari kita sa leksyon 10. Si Jesus opens the way through the veil. Yeah. Ang templo, ang sanktuaryo nga buluwaton sa konsepto sa inugalangob sa mga Hudiyo, tama ini ka medyo common. Kag they are well versed about it. Ang atong leksyon sa siningi masimana nagapamangkot ano ang kumbong o kunang kortena ay nang nagasiparar sa mga hulot sa sanktuaryo. Sa English pa, 5 ka Y kag isa ka H. 5 W's and 1 H. What is a veil? Ano ang kumbong? Nga may kumbong. Paano ginagamit ang kumbong? Kag sa diin ang kumbong and so forth and on. And this is it. And then, nga may kumbong. Kag ano kay importante ang kumbong. Yes, Doc Bill. Anong imo masaysay? In the background of the sanctuary building or sanctuary services. Okay, madamong hindi salamat sa pamangkot Doc Tomado. Ining konsepto sang combo makita nato ni sa Hebrewanon kapitulo 6 bersikulo 19-20. Kag makita naton ang konsepto diri sa aton nga memory text sa Hebrews 9:24 paano naton makolek ini bangod kay dito sa Hebrew 6:19 nagahambal dito that Christ entered within the veil. Kag diri sa Hebrews 9 verse 24 nagahambal man Christ entered the holy place. So makita naton kung atong itandi ni sila but sa dingon nga isa lang ni ang konsepto sini. Nga ang atong Ginoong Hesus nagsulod. Sa diin siya nagsulod bala. Ano pamangkot kung sa diin. So damo nga debate kung ano gid bala ang kahulugan sining veil. Kung atong tanawon ang earthly sanctuary, may 3 ka klase sang veil na dira ang veil or kumbong. Tatlo ka kumbong. Ang kortina. Kortina. May ang una nga kortina nga ginahambalan diri sa aton nga leksyon sa Tuesday sa lesson naton amo ni ang kumbong nga ara dira sa outer sa entrance. Ara man nga kumbong between sa court kag sa pagsulod mo sa sanctuary. Kag may ara man kang kumbong amo ning inner veil nga ginahambalan diri sa nag-separate between holy and most holy. Yes. So ano bala ang kumbong nga ginahambalan diri sa kapitulo 6 bersikulo 19? Kita nga mga Adventist nagapati kita nga ini nga kumbong amo ni ang kumbong nagsepara between holy and most holy place amo nga kumbong kag ang aton nga dinalan diri sa teksto ang kahulugan sila entered into heaven itself in the presence of God amo na ang ginatawag na type o anti-type sang kumbong nga ginahambalan diri. Kita nga mga Adventist Doc nagapati nga ining kumbong nga ginahambalan diri sa size 19 amo ini ang kumbong amo ni ang sa ginhambal ko kaina amo ang kumbong that separates between holy and most holy
Ang unang ebidensya naton diri sa Revised Standard Version nagahambal siya the inner shrine behind the curtain. Yeah. Kag ini nga konsepto amo nang pinakalapit nga konsepto may ara sa King James version nagahambal siya nga within that veil, or sa NASB within the veil and behind the curtain sa NIV. Apang kita nagapati nga ang RSB malapit sa kumbo nga ginahisgutan diri sa Leviticus kapitulo 16 kapitulo 16 bersikulo 2, kay ang word nga ginahambal tahagya dra amo man ang pinulungan sang Griego nga katapitasma. So amo na siya ang gitranslate na siya. So nagapati kita nga ang within the veil is the veil with that separates between holy and most holy. Doc. Yeah. Okay. Ma'am, arik sa Sunday natin ng eleksyon. May mga practices ang mga Hudiyo, kag mga Israelinon, nga magkadto sa Jerusalem. Tatlo ka bisis. Ano ni Ma'am ang ilang ginahimo dito? Yes, tsakto na siya, Pastor, no? Kung aton pagatunan ang Old Testament, may ara mga ginatawag nila nga feast or mga gatherings, Yeah, no? mga fiesta. Oo, mga Religious fiesta. fiesta. Oo, nga ila gina sa ulog kag bisan sa New Testament makita ta man kay makita tagali nga sa story nga si Jesus one time nga nagkadto siya didto o puno yung pamilya nga nadula siya. Nadula siya. So may ara tatlo ka feast amo na ginahambal nila nga ang Feast of Passover or Unleavened Bread, ang Feast of Weeks or the Pentecost, kag ang the Feast of Booths. And then 3 times a year makadto ni ang mga lalaki. Oo, magkadto din nga mga feast nga may ara dala nila nga offering. So among nabalaan ko, Pastor, sa mga kag ginatawag nila Ma'am nga pilgrimage. Yes, pilgrimage. Ang pilgrimage, Pastor, in the eyes of the Jews, Israelite, is a very significant experience. Nga bisan gani ang mga Muslim may araman sila Nakakadto sila sa Mecca once a year. Okay? Nga once makakadto sila sa bilog nila kaboy, di daw ginakabig nila nga they are blessed already. Yeah. Tiyan mo man ang mga Israelino. That's why nag-mention si Ma'am Ibon nga si Jesus. Sang siya igo na. Kahit yung mga bata, hindi ka muna yung mapupod, hindi pa kang pwede dito. Yes. Pero once they are already past 12, they are already entitled. So when Jesus, when he was 12, about to be 13, dumanugid siya nga magupod. Kaya because of the experience. Ano, Pastor, ang ilang ma-experience siya dito nga everybody would like to experience and everybody is excited to go to Jerusalem. Sa ginhambal kay ni Ma'am Ibon, Pastor, nga may ara dalag ko nga piyesta nga sa din gina-require gid ang mga male Hebrew nga mga lalaki nga magatubang sa Ginoo. Very very important gining appearance nila sa Ginoo, appearance mula sa korte, no? Meeting with God. Kagamo ning ginahambal sang Hebrews chapter 9 verse 24, Christ entered into the very presence of God. Okay. Dito sa Hebrews 6:19, Christ entered within the veil. So kaanggid may kaanggid. So si Kristo nagsulod dira sa presensya sang Ginoo. Kaangay man ini sang kahiwatan nga makita naton dito sa earthly sanctuary, sa ginambal naton dito mga piyesta nila. Kaangay sina. Kag ang lesson man naton na Pastor, nagahambal man hindi lamang si Ginoong Hesus nga nagsulod dito, kundi pinaagi man sa after sa iyang kamatayon when he ascended into heaven. Initially he entered into the very presence of God 3 days after sa iyang nga resurrection. Initial na siya. Kag ang lesson nagahambal man sa aton 40 days after or after that during his ascension he entered permanently into the very presence of God. Tama gid ni ka-importante ang appearance sa mga Hebrewanon sa Ginoo. Pag si Ginoong Hesus iyara nag-appear man sa Ginoo. Very very important. And that's correct. Before I will let Ma'am Ibon answer the question, ang isa pa gid ka punto, Pastor, especially during the time of Moses. Okay. Nga ang tanan nga mga lalaki magsaka sa bukid sang Sinai. So may 3 days silang nga purification, magano sila. And then,
once they are ready, they will go up to Mount Sinai because God will be speaking. Ang Ginoo makagistorya sa ila. And that's it. So there, makita nila ang kasilak sa Ginoo, ang kasidla, ang kahimaya sa Ginoo. In that kind of experience, mga kauturan, hindi mabakal sa pila. That's it. That's why ang mga Hebrewan kakadto sa Jerusalem, because they would like to experience that kind of experience nga ang Ginoo makigistorya, makikita sila. Duwano bala makistorya ka sa presidente sa Pilipinas. Oh. And that's really an experience. Yes, ma'am. Ang madugang mo, ma'am. Labi na gid sa panahon sa mga Hebrewanon. Yes. Para sa ginghambal ni Pastor Montaño, no, Yeah. nga ang isa ka rason nga gakadto dito sila is for them to appear to God para ini siya isa ka bless or ano na nang once in a lifetime. Yeah. No, grabe gid ba lang Grabe imo gid nga ang excitement, opportunity opportunidad. nga And that's makapansin maka-participate. So just like man sang gihambal ni Doc Montaño nga amo man ni ang ginghimo ni Jesus sa heavenly sanctuary. Yeah. Kag naghambal gid ang Hebrews 9:24 nga the reason nga nagsulod si Ginoong Hesus didto is to appear before God para sa aton, for us. So amo na gali no nga ang pagsulod dito, ang pag-ascend ni Jesus Christ sa langit para sa aton nga kaluwasan ni Pastor. Yeah. May ara pa ganito Yes, gidugan no. pa. Okay, go ahead. Kanami bala kung aton nga ikumparar ang appearance sa Ginoo kag ang appearance sa mga Israelitas. Nag-appear sila sa Ginoo, they meet God bringing their own sacrifice. Yeah. Yes. May ara sila sa dapat sang May ara gid na sila. May ara gid. Pero sa kay Ginoong Hesus ang sakripisyo nga ginadala ang iya mismo Iya nga kaugalingon. buong, iya Own kaugalingon. blood. Kag ang iya nga sakripisyo hindi para sa iya. Sa Israelitas ang sakripisyo para sa ilang mga sala mo. Pero sa Ginoong Hesus para sa Iba. aton amo nang kanami. Kag kita karon tungod sa appearance ng Ginoo because of the meeting meeting with Jesus to our Father, we can now approach boldly before the throne of grace. Amen. Praise the Lord Amen. for that. Yes. Kag isa pagit Pastor Maybon. Ang ako nakita, ngayon tatlo ka mga piyesta nga ginaapas ng mga Israelinon sa Jerusalem. Ining Passover, dayon ng Pentecost, kag ang piyesta sa kayang-kayang, piyesta sa kamalig. Okay, both. Inang tatlo na. Pero ginkuha na ni Jesus once and for all. Yeah. Ining tatlo ni kapiyesta. Yeah, okay. Sa iya mismo nga kamatayon, Friday siya napatay, nabanhaw siya after 3 days, and then 40 days after that, nagkayab siya sa langit. Kag ini nga mga piyesta are all taken by Jesus. Pastor. Daw 3 in 1 Yeah. Messiah. Kag sa piyesta bala pastor, mahulat pang Israelitas nga maabot sina nga adlaw mo Nga na niya. tayo ulaton pero subong sa aton hindi na ta mahulat Wala din ang kadto na hulat. lang ara na available lang ang Hindi na 3 aton days. Ginoong Hesus hindi na ta maghulat kundi ara na gid siya. Yeah. Anytime we can approach God anytime. Yes, and that's correct. Mga kauturan, sa aton nga Monday nga election, Mami Bon, God's invitation. Ari na diri madipara naton. Ano ka importante ang kumbong? Ano ka importante ang kurtena? Yes, ma'am. Yes. Dire sa aton nga Monday nga lesson, Pastor, no, God's invitation. Again, naga-reflect ni siya sa Old Testament, sa Exodus kag sa Deuteronomy sa panahon naman sa panahon gyapon ni Moses. Nga kung sa diin ging invite sang Ginoo ang mga katawhan sang Israelites nga makipagdulog sa iya, no, makipag ano man tani sa iya nga magkadto man sa iya. Kag di ba sang una mabasahan naton sa Bible nga God appeared in smoke, in thunder and in lightnings. That's why ginahambalan niya si Moses nga hambalon mo mga tao nga hindi sila mag-touch sa tiilan sang bukid kay for sure mapatay sila, no? Amo na ang pagkahambal, no? So diri pastor makita naton nga ang mga Israelites ging invite sang Ginoo nga magpalapit sa iya, but then
may kahadlok May kahadlok. may kahadlok sila. Nahadlok sila magpalapit sa Ginoo because they are guilty sang sin nga ila Yeah. ginghimo. Do kaano ba lang nga opportunity na tutani nga makapalapit ka sa Ginoo but tungod sang ila kahadlok na Yeah. amo na. Ang mga kauturan ka namin isang pat-pat kinisaysay ni Mami Bon. Nga ang mga Israeli noon sa panahon ni Moses, gusto ang Ginoo nga magsaka sa bukid. Gusto nga makik-experience siya sa iya presensya. Nung pero kay isa kadua lang sila after sila hindi na sila magbalik kay natlog sila. Okay. Mga nadumduman ko nga mga connects, dugay ko nga dean sang student affairs, vice president sang student affairs. Isa sang ako na diskubrihan. May mga estudyante na hadlok kong tawgon. Oo. Yeah. Labi na gid ang may mga sala. Oo. Kakurog sila. Okay. As much as possible, they would try to avoid. Kaya mo man experience sa mga audio. Nga they would like to avoid. They would like to evade because kabalo sila nga hindi sila takos mo. Yes. That's why ilan na lang yung naging request si Moses. Nga. Moses, ikaw na lang to para sa amon kanto. Yes, to. Ini isang Monday's lesson naton pastor, amo mangyapon na may continuity ni siya bisa konsepto sang appearance before God, Yes. meeting with God, proximity between Yes. before our God. Kag kung aton basahon, kung akong tan-awon ang experience sa dito sa bukid sang ay sa Sinai, makita naton nga before sila makapalapit, may ara sila sang kondisyones. Yes. May mga kondisyon May kinahanglan, preparation. may preparation. They need to sanctify Sanctify themselves, themselves. no? So makita naton nga ang kondisyon ginpasad sang Ginoo para sa iya nga mga katawhan para makapalapit kita sa iya bangod tungod ini sa aton nga sala. Yeah. Kagamo na nga ang mga katawhan sa Dios nahadlok man tungod siguro sa ila mga manilapason kag nakita nila ang holiness ang Ginoo tama Yeah, gid ka tama gid ka kataas. So sa karon sa ang Hebreano naghambal nga no need no Yes. need kay Pero naman wala na ni. si Ginoong Hesus na ara na mo nga superior gid ang Ginoo sa priesthood, superior sa kay Moses, superior gid siya sa tanan nga mga butang nga makit-an dira sa Old Testament covenant, Old Yes. Testament because Christ fulfill everything for Yes. each one of us. Amo na mga kauturan, sang ligan nga si Manang atong leksyon daw, ginapakita nato nga si Pablo nagawali. Kag ang wali ni si Pablo, ang isa sa mensaya, hindi ka mo magkabalaka. Hindi ka mo magkabalaka, hindi ka mo magkahadlok. Kay nang Kristo nga ginlansang sa cross, nga atong ginasimba, nga ginabiyay-biyay sa iban nga mga tao, ato na sa langit. Kaginhimo iya ang tanan nga bulwaton nga ginahimo naton sa una. No, Oo. Nga hindi kita kasaka, hindi kita kadto sa Jerusalem sa bukid sang Sinai, kung hindi kita magpaninlo, No, kung hindi kita mag-purify sang aton kaugalingon. Kay kung magkadto kita dito, kag hindi kita tinlo, mapatay kita in the presence of God. Yes. May arap ako igadungan pa so. Yeah. Una to ang background bala. Ang mga ining mga katawhan, they are drifting away from from Christianity. Kag ang tendency nila is to go back to Judaism. Yeah. Kag si Pablo nagahambal bala nga okay, kung gusto niyo magbalik sa Judaism, amo no maghalad-halad ka mo, amo wala ginaplastar. Apang karon hindi na kay ngaman bangod sa aton nga pagtuo sa atong Ginoong Hesus. Yeah. There is no need for us, all need to do is to come to Jesus Christ and by faith we can have the grace of God. Pastor. Yes. Kag isa pagit pastor sa aton nga Sunday, sa aton nga Tuesday nga election man, nga nga kinanglan kita sang veil o kung kinanglan kita sang kumbong, for what purpose? Okay. Na ang kinambal ni pastor kay na Pastor Vic, nga tatlo ka klase sang kumbong. Ara gid sa entrance, may kortina. That's why magsulod ka imo ani iway ko ng kortina. Masulod ka sa inner court, sa outer court. Upod sa imong halad. Dayon pagsulod sa pare sa holy place, may ara naman kortina. Tapos sa holy place, may isa naman ka kortina nga nagatunga sang holy kag the most holy place. Ano ni ma'am ang kay importante sa kortina? Why they are implementing the curtain? Yes.
Yes, Pastor, thank you sinana. So parehas ang ginghambal mo, Pastor, no, may kurtina gin. Kag kung aton studyhan ang sanctuary, may mga kumbaga limitation kung sino ang pwede makakadto dito nga kurtina. So sa una nga veil, pwede pa makasulod ang sinner upod sa iya nga halad. Pero sa ikaduha nga veil, hindi na siya kasulod. Pari na lang ang pwede makasulod. So siya na dito ang mag-present sa imo nga halad. Pero sa dason nga kurtina, hindi naman pwede ang ordinaryo mo pare. hindi nakasulod ang pare. So ini nga mga kurtina or ini nga mga veil, it stands like a protection sa mga tao nga hindi kung kumbaga hindi worthy magsulod sina nga place. Kag hindi lang basta-basta. Hindi lang basta-basta nga magsulod. So kung aton man gani tan-awon sa time bala nga naga-camp na ang Israelites sa wilderness, may ara sila tungod kay sa kaakig gani isang Ginoo. Hindi na ko mag-upod sa ila kay basi ma-consume ko sila tungod sa akon nga kaakig. Basi pa-matchon ko sila. They are stiff-neck people. So pero nag-plead si Moses na Ginoo dapat ari ka. So amo na nga may ara sang anong tawag, may order ang ilang nga tent. So may restriction, may order. restriction sa ara sa tunga ang tabernacle of meeting. Kagusto sa Ginoo nga tupad sina ang Levites. Di ba ang Levites, hamba niya ang Levites kay siya ang Levites ang maga-protect sa tabernacle of meeting from strangers, sa ano pa to kuno, wrath of the congregation. So, makita ta nga, ang Levites, they stand as a human veil. Kumbaga, veil in human form. So, makita ta gyapon ang iya nga purpose, protection. So, Pastor gahambal diri, the need for a veil, kinahanglan naton sang veil, which is Jesus Christ, to protect us, kay we are not worthy to approach the Holy God. Hindi kita, kung sa aton nga kaugalingon, hindi kita worthy nga mag-approach sa Holy God. And through Jesus, as our veil, it is possible for a holy God to live in the midst of an imperfect people. Imperfect man ta. So, tungod kay Jesus, maka-approach ta, kag makaupod ta ang Holy God. Yes, very nice. Naramdaman ko, Pastor, sa buong pandemic. May mga Latin nga yelo. Okay, ang balay nga mayara, nga Latin nga yelo. Hindi ka pwede kasulod. Yeah. Pastor, yes. Sa balay, Pastor, damo veil. Damo veil. May balaan ko na nga kwarto na siya. So for the sake of beauty, siguro, no? Ang unang purpose ng veil or architectural design sa sanctuary. Tanda na siya nga, okay. Dala ka lang boto. Pagbutangan na gani ni isang kurtina ang balay, balaan ko na nga, okay. Amo na siya, medyo ko na, solemn na ang lugar. Pero amo na, I will agree with Ma'am Yvonne nga, isa sa konsepto sang veil, sa sanctuary, ilabi na sa separation between holy and most holy is for protection. Kay ang presensya sang Ginoo, God is really holy. Hindi gid dapat hindi gid mahaluan ang iya nga wala sang contamination gid nga matabo. Kita nga mga tao, we are imperfect, living in this imperfect world. Kag ang Ginoo perfect gid ya. There is a vast difference between God and us. He is holy and He is our creator and we are creatures, fallen creatures pa gid. So bangod sini may dako nga gap gid between God, but Jesus Christ bridged this gap. Ginkuan sang Ginoo, gintabunan niya ni ginbutangan niya ang himaya sang Ginoo. Klaro ginadra sa writings ni Ellen White that because of Jesus' humanity, the divinity flashes through it and na temporarily veiled ang iyang divinity. Amo na nga pag-approach naton sa Ginoo pinagi kay Kristo, hindi kita ma-consume sang iyang holiness because of Jesus Christ. And this is also what the book of Hebrews is telling us. Ginahambal din sa Hebrews nga Christ is also our veil. His high priesthood ministry is also our veil because maka-approach kita sa Ginoo with confidence through our Lord Jesus Christ. Hindi kita matupok. Praise the Lord. Praise the Lord. May isa pagid ko nakita, Ma'am Yvonne, kanami, Pastor, kanami sa inyong mga explanation. May isa ko din nakita. Nga si Kristo, siling ni Ma'am Yvonne, sunod sa atong leksyon, si Kristo amo ang kumbong. Siya amo ang kurtina. Nga hindi wall, nga kurtina. Yeah.
Tani halo black na daw siya. Ukod kahoy na daw Oo, no? ibutang. Nga ang kulo kurtina lang. Ang kurtina, pastor, pwede mo yung masudlan. Kay kurtina lang na mo. Hindi ka na yung mabangkaya, hindi ka na matumba. Once imo na kay isudlon, imo na balabagon. Hindi ka na mano. Ang nakita ko ni pastor, the same with Christ. Si Kristo hindi hollow blocks. Nga ang pagkadto na to matumba kita, hindi na pwede mabuklan kita, no. He is a veil. Siya kumbong. Ang iyang gugma, ang iyang kalulot, ang iyang grasya, ang iyang mercy, I tell you, is a veil, is enough for us with confidence. Amen. Pero pastor, hindi man basta-basta. Nga sudlo ni mo, tuod man ang gabalabag na nga yellow line na sa balay nga may ano ni, nga may Caution. may caution, kag may COVID-19. Pwede mo na masuludan, no naman magisi mo lang na. But you are also very cautious nga hindi ka. Even though you know that you can break it, the same thing with Christ. Yes. Yeah, with all the confidence, let's approach Him. Yes, amen, Kaya He is the amen. veil. Wala na gid kita panahon, Pastor. Anong sa Wednesday mo natalupang dando? Ining sa Wednesday nga talupangdan ko nung because of Jesus Christ, because he is the veil, no? Siya ang nagpatunga between us and God. There is also a standard of living by which we need also to kinahanglan kita magkinabuhi. Amo ni ang gambal the new and living way through the veil through our Lord Jesus Christ. Kag amo ni ang ginapahangop diri sa Hebrews 10 verses 19 to 22. Because of our Lord Jesus Christ, He is the captain and the forerunner of us. There is a new way, a new life where we could live. Amen. Pastor, may mga conditions man through our Lord Jesus Christ. Pag tuo, kinahanglan, we need to also to obey His will for each one of us. Amo na siya, Pastor. And then, with the respect as well. Yes. Nga bisan pwede lang nimo, pati may respeto ka. Pwede mo masulod Ang galing pati, at least you have with respect and reverence as well. Yes, ma'am, anong natalapang Yes, sa Wednesday tuod naghambal di sa ato no, the new and living way through the veil. Tungod sa nabalaan tagani nga Jesus Christ is our veil. So may ara siya a new and living way, bag-o nga covenant Yeah. nga aton nga ipangabuhi kay siya ang aton nga veil mo. So para sa gihambal gina ni pastor, since siya na ang aton veil, nagpakamatay na siya sa cross, ato na siya subong sa before the God. So amo na wala na ta naga-sacrifice sa mga animals. Kay Yeah. kung amo gyapon ubrawon ta mga ubos ang mga kanding, mga ubos ang mga karniro kung sige. So tungod sini may bag-o na nga covenant nga tungod kay Jesus Christ hindi na ta kinahanglan mag-sacrifice sa mga sapat kay ging kuha na ang dugo na ni Jesus Christ ang iyaging sacrifice para sa aton para maka-claim kita sa salvation through our faith sa iya. Yes, kanami. Lagi sa pagin nga ako natalupang dan, protection man. Jesus is a veil. Yes. Protection sa aton. Wala na gid kita panahon, Pastor. It's already close. Ang atong Thursday, Pastor, isa na lang together with your last word, Pastor. Well, ining sa Thursday lesson nagahambal ini bangod sa aton nga kaangtanan kay Ginoong Hesus. Atong ginhambal diri sa Hebrews chapter 12 verses 22-24 ining believers should have come to Mount Zion. We can also experience this one. Balan mo mga Israelitas kinahanglan sila magkadto sa Mount Zion. Yeah. They need also to go to Jerusalem. So may mga piyesta nga kinahanglan sundo nila. Tama ini ka importante para sa ila. So amo man sini pastor, let us remember that we are also, spiritually we are, we are also marching towards Zion because our place is in heaven. Yes. That's our place. It's a spiritual Jerusalem, the new Jerusalem that we are waiting, and we can also experience this one. Through our Lord Jesus Christ. Ang tinutuyo gid sa atong Ginoong Hesus nga nagkadto siya diri sa kalibutan. Bangon nga ang kita bala mapalapit sa ila, sa iya nga amay.
kag pinaagi sa kang Hesus ihara na ang promisa para ini sa aton. Ang promisa nga ginhambal sang Ginoo dito sa Old Testament mahimo man diri sa aton. Hindi na tungod kay kita maghalad pa wala na siya no. Apang pinaagi sa kang dugo sa aton Ginoo Hesus, pinaagi sa gihimuan may ara na kita sang paglaom kag blessings man. Yes, Ma'am Yvonne. Yes, amo ni siya ang pinaka highlight, no? Amo ni siya ang aton ginalauman. Yes, Nga tanan amen. kita nagalauman. Kung baga hamba sa aton lesson, amo ni siya ang feast of booths nga diri na makaupod naton ang Ginoo Maginugyaw na. Oo, makita naton siya face to face nga amo na nga kuha na ang tanan. So amo na lang ning aton nga hope nga ginatan-aw naton nga sa piyak sa mga struggle, sa piyak sa mga pagtiraw sa aton kabuhi, may ara ta bala hope nga magabalik ang Ginoo. So amo na pastor no as Seventh-day Adventist, dako ang aton nga privilege, ang advantage nga nakatuon kita sa mga sanctuary, maintindihan naton ang work ni Jesus Christ, maintindihan naton ang sacrifices ni Jesus Christ kag maka-learn gid ta nga ginko na tanan ni Jesus Christ ang aton mga sacrifices, kumbaga ara na. All we have to do is to keep our faith in Him, nga maka-approach kita sa Ginoo, sa God the Father with confidence and with humility. Yes. Mga kauturan, ang mga Israelinon nga kadto sa Jerusalem, grabe ang ila excitement nga makakadto kag maka-experience siya sang ilang experience yan dito sa Jerusalem. And that is supposed to be our excitement as well, because one day New Jerusalem is before us. With all the excitement, we will be able to see God. Kag inang experience niya, hindi mabakal sa pilak. Inang experience niya will be ours throughout eternity. Amen. Akon ba nga ba yun si Pastor namuntan niyo sa pag-close ang aton nga pagtuo? Amay namon ngayara sa itasan sa mga langit, dako gid ang assurance sa amon nga kaluwasan. Tungod ini tanan ginbakal pinaagi sa dugo sa among manuluwas nga si Ginoong Hesus. Pinaagi sa iya mayara kami sang paglaom. Mayara kami sang kapatawaran sa among sala. Kag amoy ni ang mga kahiwatan nga ginahimo dito sa old sanctuary, the sanctuary on this earth. Apang initanan ginhimo na sang among manuluwas nga si Ginoong Hesus. Christ is really indeed superior than every rituals diri sa sininga kalibutan nga ginpasa dira sa Old Testament. Gani Ginoo, pinaagi sa kay Ginoong Hesus lamang kami makaangkon sang amon nga sa amon nga dako nga paglaom nga kami mapalapit dira sa imo. Apang Ginoo, madamo nga mga butang nga sa diin gina-challenge ang amon nga pagtuo. May madamo kami nga mga problema samtang kami nagapang lakaton sa sininga kalibutan. May madamo nga mga pagsulay Ginoo. Buligi kami, buligi ang mga kautura, ang mga manupalamati nga mapadayon namon ang amon nga relasyon dira sa among manluluwas nga si Ginoong Hesus sa pihak sini mga challenges nga nagaabot sa among kinabuhi. Tagai kami sang kusog. Let your enabling grace and your keeping grace padayon nga igabubo sa amon Ginoo. Kag amon mabatyagan ang assurance of salvation now, and that assurance will be ours when thou comest in the clouds of glory. Thank you, Lord, sa pagsabat nimo sa amon nga pangamuyo sa ngalan ni Jesus kami nagaampo. Amen.